nga nabanhaw. Fourth point, like Mary Magdalene, we are sent to announce the good news. That's why Mary, according to the tradition of the church, though she is a woman, is an apostle to the apostles. That's why Pope Francis, the late Pope Francis, elevated the memorial of Mary Magdalene into a feast in order to recognize the special role that Mary Magdalene brought to the apostles. May langas-langas sini nga istorya ngaa ginhimo sia nga apostol sa mga apostoles. Simple lang, ang iban nagasiling, kay man babayi sia. Bal-an nyo ang buot ko silingon? Kay kun ang babayi, sa iya natural nga femininity, indi na sia magpasugot nga ang balita sa iya lang. Dapat ipalapnag. That's why, kun amo ina, kun tsismis nga nabanhaw si Jesus, amo ina ang balaan nga tsismis. Kabalo kamo na? Nga ang pagkabanhaw, ang balita sang pagkabanhaw naglapta tungod kay muna ang balaan nga tsismis. Naghalin ang tsismis sa isa ka babayi nga ang ngalan niya si Maria Magdalena. So gani, sa mga babayi, kun may itsismis man kamo, kabay pa nga ang ini nga holy tsismis. Ano ina? Si Jesus nabanhaw. Kag dira nag-umpisa ang paglapnag sang Kristiyanismo. At least subong, kabalo na kamo. Okay? A holy tsismis. Please use that capacity and gift of yours to spread the message of Jesus and the message of the resurrection. Because Mary Magdalene was the first witness of the resurrection. She went to the disciples and shared what she saw. She became the apostle to the apostles. My dear brothers and sisters, today, the church gives us the same mission. Our families need Easter. Our communities need Easter. Our world needs Easter. Many people today still live as if the stone were rolled away. Many hearts still remain in the tomb of discouragement and uncertainty. And so, through our life, through our faith, through our kindness and witness, we help them see that Christ is truly alive. Brothers and sisters, Easter is not only something that we celebrate year by year. It is something that we should proclaim. Ibantala kag ikabuhi. And so today, let us say with conviction, with joy, and with faith that Christ is risen and He is truly risen. Alleluia. Amen. All please stand. Let us profess our faith. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there, he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Dear brethren, through the Paschal mystery, we have been buried with Christ in baptism, so that we may walk with him in newness of life. And so, now that our Lenten observance is concluded, let us renew the promises of holy baptism, by which we once renounced Satan and his works, and promised to serve God in the Holy Catholic Church. And so I ask you, do you renounce Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty show? I do. Do you believe in God, the Almighty Father, creator of heaven and earth? I believe. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? I believe. Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I believe. And may Almighty God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has given us new birth by water and the Holy Spirit, and bestowed on us forgiveness of our sins, keep us by his grace in Christ Jesus our Lord for eternal life. Amen. Amen.